Kag sa number 1, 20 anyos nga babaye nga mayara sang history of travel ang pinakaunang nga kaso sang Mpox nga na-record sang Talisay City. Pahayag naman sa Provincial Health Office wala sang dapat kabalakan ang publiko. Ginsiling ni Provincial Health Officer Dr. Girly Pinonggan, tigayo na nga naka-recover ang 20 anyos pero nagapabilin pa ini sa isolation sa ilang puluyan. Pathag ni Pinonggan, 21 dias ang isolation para sa Mpox. Ikaduha nga semana sang Hunyo sa naglain ang pamatsyag sini, nakitaan sang rashes kag may pangadlay rason nga nagpa-check up. Kay suspected Mpox case, ginabisuhan na siya nga mag-isolate kag ginhatagan sang treatment. Wala gin ospital ang pasyente. Sang weekend lamang nagwa ang resulta nga siya positibo sa Mpox. Nag-isolate man ang iya nga pamilya kag ang LGU Talisay ang nagpatigayo na sang contact tracing. Suno kay Pinonggan, wala sang dapat kahadlukan. Importante nga mag-observe sang hygiene labi na ang pagpanghugas sang kamot. Kung nagalain ang pamatsyag, labi na kung may makita nga unusual nga rashes kag pagpangadlay, mas maayo nga magpa-check up gilayon kag mag-isolate. Hindi naman mapatud kung diin kag paano nakuha sang 20 anyos ang Mpox. Damlag pa nag-report ng Bacolod sang una man nga Mpox case sini. Samtang may duha tubtub tatlo ka suspected Mpox cases sa Negros Occidental, ang ginamonitor man kag ginahulat pa ang resulta sang lab test. Patient is not admitted pero immediately after sa consultation niya kay tinaga man suspect nga Mpox, in-advise na dahil isolation kay sa balay naman lang siya mo kag I think due time na sa balay so nag-advise ng isolation sa ila man lang katapos as of now for sa LGU mayo man ang condition sa patient tapos although may ara pa i-rush pero amat-amat na ba na kag treated man siya immediately after nga kuan siya result o nagkuan siya test gin treat na siya dayon cover man gid siya.